Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa siring adlaw mga kaaksyon sang Sabado maulanon nga adlaw mga kaaksyon ang ato sining maeksperiensyahan bangod sining bagyo Paing, no? Ay, puwerte si paring Paing daw kwansa, no? Porte, no? Diri sa Western Visayas daw mga 3,000 sobra mga kaaksyon ang nahalitan sining pagbaha kalakip man ang pila ka mga puluyan nga naanod porte, no? Kay kabudlay mga kaaksyon, mga katalamnanan ta, mga humayan ta nga alanihon subong na disgrasya gid, no? Bangod sining puwerteng pagdagana sang ulan kag tubig baha mga kaaksyon sa palibot sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental all over Western Visayas. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige lang hugot naton nga ginapangamuyuan nga bisan paano magwa na ini si Pare Paing mga kaaksyon diri sa aton sining area, no? Sa Western Visayas mga kaaksyon, no? Bisan pa gani ang Filisa Sanitary Landfill, no? Way makaagwanta, no? Sang puwerteng pagbagusbos sang pagulan mga kaaksyon, may mga area mga kaaksyon nga hindi pasabol ang mga trucks sang IPM mga kaaksyon, meaning nga mahulat-hulat kita kung magpasabol ini kag makutan basura ang aton sining mga tagsa ka mga puluyan. In short, may pagkadilatar sang collection sang basura sa aton sining palibot sang syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Amo nang ginpagwa kag announcement gikan sa IPM mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ay, perte, bago lang nagbunok naman gani si Haring Ulano. Do hindi sa katalunsay,
nga maghulaw na kung tani ini. No? May paghulaw man siya kung kaysa pero pagkaligad sang pila ka minutos mga kaaksyon, bundak na naman ang ulan. Ay, puwerte, no? Sige, 57 kadlaw nang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 64 dias na lang ang nabilin before pa man mag-New Year's celebration, mga kaaksyon, no? Sige, sa mga kaaksyon ta, manugtapos ng bulan sa Oktubre 29, mga kaaksyon, sa Monday na ang katapusan nga adlaw sini, no? Pero do si Paripaing do nagbilin pa iya. Ay, oo. Kamusta ta karon ang sitwasyon diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod sa pinaka-latest mga kaaksyon namon sa kanginan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Karon dugay-dugaya aton hibaloon mga kaaksyon ang balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters on board na sa pila ka mga areas naton. Handa na sa pagbalita sa mga natipon nga mga information. Magatutok tanay sa sining lakat sang panahon, ipaiway tanay ng iban nga mga balita kung hindi gid man importante mga kaaksyon namon sa kahanginan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa Banwasang Isabela, atong aton sini didto ang aton sining patrol, no? Si Aksyon Alvin Graba, kagupod man kay Aksyon ninyo Bugina, bangod sa sining pila ka mga areas kuno to, especially sa Rumirangla nga area daw dalom tong tubig baha mga kaaksyon. Ay, pertino, kayang pagulan-ulan daw pertigid daw ay nabuwas para sa iya. Ay, perte. Sige lang anon mo ni kaya muning tiyempo ta, hindi tagid mapulong mga kaaksyon minano nga pagpangamuyo ta. Ang aton sining sitwasyon niya daw hindi mo maintindihan mga kaaksyon, Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Sige, sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto sa probinsya sang Negros Occidental, kamay pa maghalong lang kamo hulaton tang ti magtilha ini ang bagyo nga sipaing kagang tiyempo naton mga kaaksyon. Pagro aligmat lang sa gihapon, ara pa kay dawasta pa ni sa Monday mga kaaksyon, pero base makangkon man kita sang kasanag kag mayong tiyempo, buwas nga daw depende pa sa sitwasyon mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side, okay lang kamo dira? Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Antique nga ginawaswasan man dito sang pag-ulan bangod sa Bagyo Paing mga kaaksyon. Kagiban pa nga mga areas na to na diri sa Western Visayas kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon na dugay-dugay mapasulod kita sang PDMP naton mga kaaksyon. Lakat sang panahon naton hibaloon ta karon dugay-dugay, no? Plus ining pagka ang report sang DSWD sa probinsya sang Negros Occidental, no? Aton hibaloon man karon sa pinaka-latest nga report gikan sa DSWD sa probinsya sang Negros Occidental. Now, antes ang aton sining nga mga pangulong dinalan, las 11 sining nga haga,
ang sentro sang Bagyo Paing ang ulihing nga nakitaan sa Mugpog, Marinduque, no? Nga may dalang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 95 kilometros por ora. Malapit sa sentro kag pagmadlos nga naglabot ini sa 130 kilometros por ora, mga kakson. Ini ang nagagiho padulong sa west-southwestward sa kada sigon nga 25 kilometros por ora, no? Ang Visayas, partikularmente, ang Northern Samar, ang Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, lakip ng Bantayan, kag Camotes Island, mga kakson, Bohol, Negros Occidental, Negros Oriental, Guimaras, Aklan, Antique, kag Capiz, kag Iloilo, ang yara pa sa gihapon sa signal number 1, mga kakson. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Sige, karon na dugay-dugay mga kakson ay baloon tang balita gikan sa Kapitolyo Provincial upod sa DSWD naton, mga kakson, o kung sa mga public officials ta, kay may mga reported pa nga porte pang pagbaha sa Banwa sang Isabela, sa Kawayan, sa area sang Valladolid. Ang buton kamustang Valladolid, kagiban pa nga mga areas, mga kakson, aton hibaloon karon dugay-dugay upod kay Aksyon Marlon Hinovia. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art Tayhupon, Bacolod nun nga apektado sang Bagyo Paing, kagindala sa mga evacuee center, nagsaka ang numero suno sa tagpamuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kag sa balita naman sa BCPO Mobile Patrol Unit kag Bacolod City Mobile Force Company kag pulo ka mga hepe sang Police Station 10 sa syudad sang Bacolod magapabilin nga alerto 24 oras bangod kay Bagyo Paing. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, ipaiway taniya na Aksyon Alvin Graba, kag masobra sa 400 ka mga pasahero stranded bangod sa Bagyo Paing. Mga mangingisda ginabawalan nga magpalawod pa sa suno sa report sang Philippine Coast Guard. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos, 16 ka persona ka mga persona kag duha ka mga armas lutang nakuha sang kapulisan sa mga arestado sa syudad sang San Carlos. Ipaiway tananay Aksyon Nelson Patinio, mag-focus kita sa aton sining pagdala sang pinaka-latest nga sitwasyon ango sa Bagyo Paing. Sa balita kay Aksyon na vidya pasible kapin sa 356 or 355 ka mga individual sa Banwa sang Binalbagan nag-evacuate sa bangod sa Bagyo Paing. Pila ka mga porsyon sang Banwa ay perti lubog pa sa tubig bahao. Sa balita nasyonal, mga kakson, napatay bangod sa Bagyo Paing, naglabot na sa 72. 4.1 milyones nga ayuda sa mga biktima sang Bagyo Paing preparado na. Kag pinapa ka mga balita aton dalon sa siring pagpangalaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puting. Aksyon na
Radyo Philippine Standard Time, 1:53 ang aton oras. Pila lamang ini sa mga topiko nga tagan sang igtalupangod karon dugay-dugay mga kaaksyon. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page para makita kag babatian man sang inyo sining mga kilala kung sa diin man sila nga bahin sang kalibutan, no? Ang aton sining pag-broadcast sa sining udto. Liog lang ta like kag share sang ato sining Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod mga kaaksyon. Sige, daligid lang standby ay kay matagta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ISO Certified, World-Class Quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified, World... Daligid lang, no? Kay check ta na anay, no? May lang pagpamati kay Nining Magan, no? Kay Ana Sinoro, Angela Gayondato Castillo, may lang monitor Christine Miñez Villalobos, Nining Magan, sa kay Rans Heron, paring Ken Alonsagay, si Emerson Mulieno, salamat gid, Emily Hindrala, Ladislao GR Piliones, Lilian Tadina Claridad, Fina Yaon, Mary Ann Valencia Ikraela, Joby Popa Gabilinio, no? Virgie San Antonio Alpenda, Jane Mar Tagle, kay Sha Julian Lorenzo, Margarita L. Vergara, Dino Alik, Johnny Timplado, Roel Sason, may lang pagpamati, no? Likewise, kay Efren Altamera, may lang pag-monitor. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, daligid lang, kay ma-check ta dianay, no? Sara Estacion Sancho, Donna Nabarte Macario, Cristian Bea Dalisay, and Rochelle Hison Recto, no? Lona Yungko, may lang pagpamati, Lona Yungko, and Edith Biasca, no? And Piliones family sa Sipalay, no? Kag sa Insi Arman, halin sa kay Ladislao GR Piliones, no? Okay. Nagpaload gid si Madam Virginia San Antonio Alpenda kay para ka pamati sa aton sining live broadcast. Okay. Kay brand out to sa area sang Stefania. Margarita Vergara, Margarita L. Vergara, no? Sa pamilya Labiga, sa Hacienda Margarita, kaduan, basta radyo action gid. Okay. Salamat gid, Madam Margarita Vergara, no? Maymar Fernandez Estreliaga, monitor sa Cadiz, no? Maymar, kamusta ka na, noy? Maymar Fernandez Estrella. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Dino Alik, niya pareho man di gagwa ang adlaw, dali lang, dugay-dugay pugada na naman. Dira sa Inigaran. Salamat gid sir Dino Alik, no? Jojo de los Santos, salamat gid Jo. Thank you gid Jojo de los Santos, no? Efren Altamera, no? Thank you gid kay Angela Gayondato, dira sa Bangga Tutong 1 Barangay Felisabla. May lang pag-monitor Jobel Villanueva, no? Jobel Villanueva. Tamayaw lang gali pamilya Villanueva sang sitio Baog nga wala gauntat ulan gabinaha from Jobel. Ay puwerte. Mugid na Villa. And Jean Martagle sa Palaka, Valladolid, lumos gid ang mga talamnan alanihon kag bag-o tanom. Gani man. Jean Martagle, salamat gid, no?
Ayo, sige. Thank you gid sa 75 stars Lona yung ko, no? Ayo, sige, daligid lang mga kaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras, 12:03 na mga kaaksyon amon sa kanginan, no? Daligid lang sa ato sining patrol, no? Kay Aksyon Alvin Graba, daligid lang kay Terahon Tanay ni si Aksyon Melvin Tero, ho? Sa Provincial Disaster Management Team ta, mangisayod tanay, lakat sang panahon sa siring oras, mga kaaksyon, aton hibaloon we have Aksyon Melvin Tero, no? Sang Provincial Disaster Management Program. Aksyon Melvin? Yes, Action Rex, mayong udto sa imo kaga ibalaw naton pinakauling lakat sa panahon subong update naton sa ginabantayan naton nga si Severe Tropical Storm Paing. Yes, sir. Severe Bulletin number 17 nakita agin issue alas 11 sining aga. Si Paing kapadayon siya persa ka mga giyopan northeastern portion sang Marinduque. Ang sentro sang Severe Tropical Storm Paing ginabalabana base sa available data lakip naman ang Tagaytay Doppler radar aron sa subong sa vicinity man sang Mugpog Marinduque sa coordinates nga 13.5 degrees north, 121.9 degrees east. Kung may kabaskugon nga hangin nga 95 km per hora malapit sa sentro, kung may pagmadlos tubtob 130 km per hora. Ang paing magagiyo west southwestward nga direksyon sa kada sigon nga 25 km per hora. Sa gihapon ang tropical cyclone wind signal number 3 ang nabatak sa gihapon sa Luzon area ning Marinduque po northern portion sa Central Quezon. Takip naman ang Polillo Island, Laguna, Batangas, Cavite, Metro Manila, Rizal, Bataan, southern portion sang Zambales, Caglubang Island. Ang tropical cyclone wind signal number 2 naman nag-apekto man sa northern portion sang Sorsogon, western portion sa Masbate, lakip ng Burias Island, Camarines Sur, Camarines Norte, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kag rest of Quezon, Romblon, Nueva Ecija, Pangasinan, Albay, southern portion sang Aurora, Bulacan, Pampanga, Tarlac, kag rest of Zambales. Ang sa Visayas area mo ining ang northern portion niya sang Antique, takip naman ang western portion sang Aklan. Ang tropical cyclone wind signal number 1 nag-apekto man sa Luzon sa gihapon, Isabela, Nueva Ecija, Quirino, Abra, Kalinga, Apaya, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocosur, La Union, rest of Aurora, Catanduanes, rest of Sorsogon, rest of Masbate, lakip naman ang Ticao Island, kag northern portion sang Palawan. Visayas area, northern Samar, eastern Samar, Biliran, Leyte, southern Leyte, Cebu, lakip naman ang Bantayan, kag Kamuti. Camotes Island, nautod siya. Kay nautod mo ni sa sangaga mo. Anong problema sang komunikasyon ni Aksyon Melvin Tero, no? Daligid lang kay balikan ta sabi sa PDMP kay pamati kita sang pinaka-latest nga report angot sa lakat sang panahon, mga kaaksyon, no? Daligid lang kay nautod siya, ara na siya. Sige, away gid siya. Nagkautod ni kay ina sa ngaga to pagkuha ni Action Art, utod man ang linya niya. Subong utod man gyapon, no? Way katapos-tapos si Aksyon Melvin Fierro sa iya sing balita gikan sa PDMP, no? Way na sa to? Way na sa? Nanong natabo siya to man? Ano to? Ha? Burnout naman to gali sa ila to? Ay, nano ining sitwasyon man? Sige. Ayo. O si Aksyon Alvin Graba na lang kantuan tanay kay nautod ang linya brownout kuno to sa Kapitolyo sa area ni Aksyon Melvin Fierro ang iya guro nga telepono na angot sa Seneco, no? Kay brownout to ti daw wala tsansa nga mag-champion, no?
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige, kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. But before sina Aksyon Alvin Graba, live extension coffee mix or LF coffee mix ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Masobra 400 ka mga pasahero strandedo bangod sa Bagyo Paing. Mga mangingisda ginabawalan, ginadumilian nga magpalawod pa. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nagsaka na sa 496 ka mga pasahero na stranded karon sa Pila mga to? Pila? pantalan, sa Pila to? 496. Ha? 496. 496. Oo, 496. 496 action na Rex, no? So ining 496 gikan niya sa Bredco Port, Banago Port, Escalante, Ibi Magalona, kaga iban pa aksyon na Rex, no? Sa din inaya standard bangod sa Bagyo Paeng. Nawa sunod diri action Rex kay Philippine Coast Guard spokesperson nga si Ensign Precia Pril Daito. Sa diin sa iyang ining 496 action Rex nag-cross ride na ni siya pero may ara masobra 300 ka mga pasahero kag ang ibang diri action Rex mga drivers kag pahinante isang mga salakyan partikular ining mga rolling cargos ang stranded kag temporaryo nga nagtener sa Rizal Elementary School action Rex kay man 231 diri sa iya mga driver kag pahinante o kun helper sa rolling cargos action Rex. Now, confirm niya action Rex niya isa diri ka mananagat ang missing amo si Richard Cuare, 34 anyos, taga Villa Esperanza ni action Rex sa barangay Tangob diri sa syudad sa Bacolod din sunod diri kay Daito ginmanduan naman sa mga opisyal sa Philippine Coast Guard inig Coast Guard Commander sa Negros Occidental particular sa may Bredco Port nga magpatigayon sang ila sining search and rescue operation din ilang mga teams. Sino ga itong missing to? Ang missing si Richard Cuare. Richard Cuare? Pila edad dyan yes, sir. 34, Action Rex, 34. Taga din siya? Taga Villa Esperanza, barangay Tangob. Nawa, sunod diri Action Rex kay Daito, nga alas 12 pasado kahapon, nagpangisda ni siya ining si Cuare, upod ang iya sining nga mga kaupdanan man, nga mga mangingisda man sa separado nga baroto. Sa piyak siniya nga ginabawal na Action Rex ang pagpangisda. Nawantabo diri alas 12 naglakat sila, pero alas 6 kagabi, halos nakapauli na ang tanan, magluwas lang Action Rex diri kay Cuare. And tugtog karon. Siya lang ni sa sakayan niya? Solo.
sa sini nga sakayan action na Rex kay amo ni reportedly isa lang amo ni ang ginapahayag man ni dayto and tugtog karon action Rex kay basing pa ang natabo action Rex alas 10 kay na nagpadulong ang pamilya Cuare dito sa Bradford area para mag-report and gin-advise diri nga mag-report gilayon man sa police station number 4 or rather police station number 8 para mag-record action Rex pero ang quick response team sa Philippine Coast Guard ang patigayon karon sang ila sining search and rescue operation. Ari action Rex ang pahayag diri ni Ensign dayto. COVID station para mag-get action yung person natin ngayon, sir. Opo. Sa ngayon po ba, ano po bang pinaka-latest dito? Because as per made mention po ng punong barangay ng Barangay Tangub, still missing pa rin po itong si Richard Cuare, ma'am. Sir, ngayon, sir, meron tayong DRT team sa bawat station for sponsors. Dahil, sir, ang magiging action ito ng ating station at PCG personnel is magkaroon ng search and rescue operation, sir. Mm-hmm. So sa ngayon po, I think and I believe na meron pong mga SR na natin ngayon doon sa area at pinaghahanap na po ito. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Ma'am, katulad dito masamang lagay ng panahon, ano po ba yung magiging advice ngayon ng Philippine Coast Guard para sa mga mangingisda at lalo-lalo na po sa mga pasahero po? Sir, ang advice ko lang po dito sa ating mga mangingisda ay pumunta talaga, sir, sa mga bawal, lalo na ngayong signal number 1, bawal po talaga ang magpalaot. Palitan dun, sir, is unahin talaga nila yung kanilang sarili na maiwasan yung mga estudyante na tulad na ngayon, sir, na meeting. Sir, makinig lagi, sir, sa balita at maging informed sa mga weather condition na binibigay ng mga radio station natin, sir, at sa TV, sir. Aksyon na Rex ang kabahin kita man nga sa pahayag diri ni Ensign Presya dayto aksyon na Rex and let's see base man sa makakuha pa kita sa pinaka-latest as to nga ginahimo karon nga rescue operation on the parts sa Philippine Coast Guard. Wala pa biyahe ni isang sakayan, no? Kamagan aksyon Rex? Wala pa biyahe isang sakayan. Yes, wala pa aksyon na Rex ginadumilian pa ang pagbiyahe sa Piaksini nga pagyapon kita sa storm signal number 1 aksyon na Rex, no? Gawin pa man kami to sa area action Rex, no? Pero matanlog ang dalan, medyo hinahinay amon dalagan. Advice ko gani kaya do nahinay lang ta kay matanlog ang dalan subong. Gani. Anyway, aksyon na Rex, no? Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D3. May mataas ng dosage yung vitamin. Reports ang patrol with aksyon Ninyo Bugina, Inisi Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa patulon, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol mga kaaksyon. Kung parte biyahe, wala pa ta biyahe sa sakayan na padulong sa Piak ng Isla. Munang pinaka-latest nga report sa Philippine Coast Guard. No? Ang La Castellana Public Cemetery, way man ka Salbaro, ginsulob man sa sang tubig. Ay, perting tubig. Pero gamatamat naman kuno subside to. Ina ang report nga nabaton ta
from Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Way gid ka salbar, no? Perting tubig baha, no? By the way, pakigbulog kita sa kalisod nga niangkon sang pamilya Hilangre sa sining pagtaliwan ni Migota Jeffrey Hilangre, no? Kay nani sang aga na tabo mga kakson do gulpi lang, no? Na tumbain ni siya ang kaupod taman sa hanap buhay, Mr. Jeffrey Hilangre, no? Ayos, sige sa mga kakson ta. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Artay Hopon Sanbayanay sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa kung anong pinaka-latest, no, nga sitwasyon dira kag daw may press conference ganing nga ginpatigayon ang regional office ang disaster, no, pagkaroon tay na mga kaksyon, no. May correction sa may kong This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at maulanon ang kagmatugnaw nga udto. Ay, porti. Reflores Baryoga kag Liberty Benite Nobaldo. Kay Toto Kanam, may lang nga pagpamati, Toto Kanam kag Brad Toting Gilasan, no? Or Hilasan kag Bibot Mondihar nga nagapamati diri sa inyo sininga palatuntunan. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod nun nga apektado sang bagyo Paingo kagindala sa mga evacuation centers. Nagsaka pa ang numero suno sa tagpamuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Action Rex, as we speak, sige subong ang pagpadala dito sa supply, pagkaon, kang kinanglanon sa mga evacuation centers. Subong iyan na unto suno diri kay Dr. Ana Maria Laani Punan nga mong head sang CDRMO, especially nga may ara Action Rex sa mga nagdugang in terms of number of families and individuals. Ang isa nga may significant nga nagtaas di ang area sang Barangay Banago. No nga base kun last time, wala pa ini sila sa evac nagkadto or if sa evacuation center. Kag this morning, mga asang udto ni nagdugang sa listahan ni Dr. Ana Maria Laani Furlan, no? Kag mo naging pasa nila kay ang basis diri sa pag-release ng mga food packs ng DSWD, amo ning updated mo na number o kun names ang mga beneficiary nga hatagan, no? Magluwas dira sa area sang Barangay Banago, sa barangay dito sa may Sumag, no? May ara man sang kalulupang doon nga ma-increase halos tanan Action Rex. That is why siling Dr. Punan hindi pa tamon matag isakit kung pila ka number of families and individuals. Kay ongoing ang ila sini nga pag-gather sang data upod sa iya sining pila ka barangay ning apektado Action Art? Ang sa listahan nila
balidok ang ari diri Action Rex so mga 15 ini ka mga area ang may ara evacuation center mo. So 15 galing ka kay iban nga barangay. 15 ka barangay? Galing kay cluster ning iban nga barangay Action Rex gindala dabla sa sining nga cluster nga evacuation center. So as to ang total nga number of barangays nga affected kung pila ang ma-evacuate, amo pa nang gina-consolidate nila subong. Kay ang nabutang lang diri nga sa listings bali 15 ini ka mga areas nga may ara sa ginbutang nga mga evacuation center. No, like for example, Barangay 31, parang Banago Elementary School 2, ang Punta Taytay, may evacuation man sila mo, Barangay 16, dira sa Barangay 2 nga chapel nila, may ara man evacuation gikan sa Barangay 2. Ang sa ETCS 2 may families dira pero gina-check nila Action Rex kung initanan dira sa Barangay 35 o kung din barangay na sakupan. Amo pa na ang gina-consolidate kag gina-segregate karon sa talatapan ni Dr. Porlan upod ang DSWD. Now, isa lang ka instruction nga gindesaytan nila kay nag-meeting naman sila sining odto nga kung may himo Action Rex kung hindi pa gini magharabi ang daw pulupugada o untat wala untat abi nga pag tupa sa ulan ang ayo din Dr. Pornan nga kung may aragin mang magpuli temporaryo sila puluyan para mag-check sila makagamitan ang may mga lalaki lang anay kat hindi lang mag-upod anay mga kabataan Action Rex much better sila nga ining magkuanagid mag-untat na anay ang pagtinupa sa ulan antes sila magbalik kasi sila kung nagkapakadto sa kagabihon ka magdamol na naman ang ulan ka magdalom ang tubig sila mo ng delikatuhan naman kay mabudlayan naman ng rescue team naton nga magkuha sila. Pero ang ginamonitor subong kung ano ang mangindalagan sa sitwasyon, especially ni Paing, ang epekto sa pagtupa sa ulan diri sa Bacolod this afternoon. Pero ang iya sining advisory, upod na diri ang Office of the City Mayor, nga kinanglan panilagan ginanay no kagulat kit sa advisory sining nga hapon sang DRR mo kung pala tugutan na ini sila na makabalik sila puloyan apisar pa nga nag-subside na ginman ang pila ka matubig nga ara sila mga lugar. Pero anong latest man amo lang gyapon ng numbers salin kagabi? Correct na dugangan pag ani Action Rex ang number of families. Okay. May ara pa gani. Okay, kundi iban to kundi nagupod sa evacuation center. Nagkadto sa mga pamilya paryente nila. Subong nga gaya nagkadto na sa evac center na gid. Kaya kundi to ya may pagkaon mo kundi ka madala sa listings karon Action Rex. Kung ara ka sa pamilya mo, hindi ka ma-provide sa DSWD. So mo nang iban nga nagkadto to kaya na-consolidate pa within this afternoon siling ni Dr. Rapunan base makapagawa ni sila sa official list kit kung pila ang total number of families and individuals nga litan ni Bagyo Paeng. Yari ang palayag ni Dr. Punan, sinigil lang nga unto lang ko yung advisory to the public. Hindi na nga magbalik kay sige pa ulan, basi maparescue naman taliwat bala. Kay kabudlay magbalik-balik ta bala rescue. Basta nga wala paguro kita nga wala na gid ulan. Gusto nila mabalik ti mga iba na sa mga bana nang nagdaan ay bili na ng mga kabataan kag mga bahay sa balay. Kay kabudlay nga mag-rescue sa mga kabataan kung gabi na. Ang DSWD, subundok sige naman yung provide nila sa mga pagkain. Yes, may-ari man di sa Command Center nga representatives ng DSWD kay sila ginaga-confirm kung pilagid ang evacuee sa aton evacuation center. Eh wala kami gapadala unless nga ang DSWD mag-confirm sa numbers. May-ari kita nga gindugang. Dugang kita sa Tangob, no? Barangay Sumag. Muna siyang latest natin na may dugang. Barangay 16, kag Barangay Banago. Mga total, mga pila na, Dok, ang dugang? Hindi. Pag-iko action, kay running report kami mo. Sample lang ang Barangay Tangob, from 6, naging mo na 10 families. Okay. Ang Sumag, from 9, naging mo na 10. Barangay 16, from 16, nag-25 na. Families. Ang Barangay Banago from 138 families naging mo na 146. Ang Barangay 36 from 12 naging mo 18 families. About Action Rex, no, ang running subong record sa DRR mo. Nagsaka pa kay iban ni amo ni sila mga families nga nagtinalang temporaryo kagabi sila mga pamilya pero parang nga makakuha man sa ayuda gikan niya sa city through sa evacuation na amo na nga nag-transfer to sila Action Rex.
kag total hindi mas sila gyapon pagtugutan mo unless ka mayara na sang green light na makabalik sila sa ilang mga barangay matagsang puluyan. So maobligar sila gyapon tiner tira sa evacuation center for their own safety siling Dr. Fernando. Kaya hindi pwede na ikambol ta naman karon nilali way ta kinapangayo kasi ang magakbot naman na sa Kulugapina si Toto Paeng sila budlagit kon ang risiko naton damo na sang bululigan nga liwat na naman nga pagkahakuton action rights. Most likely sining hapon kaya ang talatapan man ni Councilor Fauci kasi may mga latest update man kay actually hindi man lang yung DSSD ang tiara ni mga puligay diri bisan pa ning office ni Kong Greg katang aton sining mga Contra Executive Assistant so din ganitong evacuation center itong gabi, ginpa-picturean ni Kong Greg to? Dito to yung sa sa Takuling to sa DPWH nga evac. Okay. May mga stranded talks on next nga to. Ang atong lang mga na stranded sa port ang iba nito gindala mo. Kaya may 2 families, 6 individuals sa to. Tigin taga-provide na to. May mga pagkaon yung ginapanghatag. Dito man sa ila. Si Councilor Sia daw siyang nagalibot sa mga areas diri sa Bacolod, no? Okay siya. Sa under sa committee, yan yung galing problema ni Councilor si Lestok Blood, hindi siya makapa-interview. Oo gani, ginakaidlawan sa Bacolod noon nga mabatian ng tingog. Yan na wala sa gatingog. Oo, okay. Last time dumduman mo nga nag-imbitar siya nga mapa-interview to sa NGC. Nga timing nga lang nga nakaabot ko ito sa Katman. Tigin purwaitan na kita sa interview, PIO nag-interview siya. Sila nga, basi ko na kulbaan pa siya, Bla. Ang makasolve siya na siya si Action Eric, yung kanali makatilaw sa luto sa DND. Basi magsala siya ko no Basi magsala siya. Normal malang na. At least, bisan mo ang ikambal, Action Rex, pero sige man ang trabaho. Listoks, gani. Listoks, more actions. So, dugangan kami karon kay sige pa man monitoring ang ginahimo diri sa city para sa afternoon karon action bikes. Ang atong balitagikan sa Bacolod City Hall, Boy, ginadulong sa inyo sa Life Extension Super Fiber. Makabuligid sa inyo. Sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din Aksyon Artay Hopon. Pinaka-latest tong report ni Dr. Pornan sang city disaster mga ka-aksyon. May pagsaka sang numero sa mga evacuees nga sa evacuation centers because nga nag-release na ang DSWD sang bulig pagkaon kagiban pa mga panapton ta siguro sa mga evacuation centers, no? Sige lang, basta sige lang kung way na ulan, pwede na ta balik sa aton tagsa ka mga puluyan, no? Gina problema mo balang mata. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom.
for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ayos, kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa sining sa sining supply blas ang PSWDO, Provincial Social Welfare and Development Office sa mga relief goods nga apektado sang Bagyo Paing. Bastante pa suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hidowi. Aksyon Mar. Aksyon Rex, bago namin communicate ni Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia. Angos sa kanabuhon, kubala nagkadugang ang pamilya kag individuals nga napiktuhan sa sining pagbaha dala sa tropical depression nga si Paing. Subong sini gina-prepara kag gina-consolidate pa sa iya sa nga talatapan ang ulihing report na subiter sa ila sa nga opisina Aksyon Rex. Siguro tugay-tugay makolokompleto kag ma-finalize nila ini until pagwa sa publiko. Pero ang mga personnel sa PSWDO masakaw-sako subonggit nga aga kay gina-prepare nila ang inagpadala nga bulig sa mga apektado nga mga pamilya, partikular nga mga nagtener sa naglain-lain nga mga evacuation centers. Sa bahin sa supply kon relief assistance, relief goods ang paghambalan. Yan pa siguro ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa second nga bastante kag wais ang problema ang supplies diri kag kung mag-request ang LGUs affected sa flooding yan sigita ara wais ang problema hambal ni Diaz 24/7 man bukas ang talatapan sa PSWDO. Yari si Provincial Administrator Attorney Diaz. In place na ta, we have more than enough. Bugas, araman, ang aton nga mga canned goods and noodles, champurado, ara na. Frontliners naton mag-ready sa ilang mga items for distribution to communities that will be in need. Based sa aton nga weather forecast, do kalapad gid sang iyang rain coverage. That's based on the Pag-asa forecast. We are still expecting rains, no? We cannot tell kung pila kadlaw, but we're still praying nga mauntat na no. And clear skies naman na mag-greet sa aton, di ba? Pagbalawon talang duga-dugay ang datos nga padala sa aton ni PSWDO Merly Garcia
Kaya dakong pagpakit diri nga nagadugang din kanamuhon ang mga families affected kag individuals ka naapektuhan kay kun basihan ta ang kahapon. Ano nga mga areas tong affected Action Maraw? Ang kung basihan ta lang ang report kahapon sang hapon. Hinubaan, Valladolid, Moises Padilla, San Carlos, Calatrava, ibi magaluna kag syudad sang Bago. Di ang Banwa sang Kawayan kagabi na interview ta si Mayor John Rita Buhara. May mga napektuhan man to, partikular sa barangay Kaliling, no? May baha man to nga nagluntad. So laban-laban basi kon ang report sang Kawayan CSWDO kasi ko nakasunod naman dari sa probinsya nga opisina. Kay before Action Rex nga pagwa ni sa publiko ang datos alin sa PSWDO, una inana isubiter mo talatapan ni Governor Bong Lacson. No? So nagadugay posibilidad kay sa residente na. Ano nga mga areas ang affected siniman nga daw damo-damo gawa? Mayara ka na listahan? Ang damo-damo nga mga napektuhan ti una dira sa may area sang Sipalay. Sipalay. Pero ti-check tari kay kahapon sang hapon ning datos. Yung pisa nga daan kahapon sang hapon sige ang pagbupo sang ulan kag kaina sang kagahon may mga lugar magin pundakan sang ulan. Laban-laban nga may dugang ni nga mga affected families Action Rex, no? Kay i-check talaga kayo basihan ta siguro kung ang probinsya nga report natin diri sa Negros Occidental. Kay kung basihan ta ang report sa Office of Civil Defense Action Rex may araman sila gin pagwa nga datos mo. No, diri sa Negros Occidental, may datos pa sila gin pagwa ang ilang record at least 4,570 families. Ang affected sang baha 20,729 people iniya sa Calatrava, Valladolid, Ibi Magaluna, San Carlos, Sipalay kag syudad sa Bacolod. Kung basihan ta ang report naman sa PSWDO, way pa malakip sa report sa OCT ang Moises Padilla, ang Bago kag ang Banwa sang Hinubaan. Galing kay normal sa no kakatapo lang nga mga figures kung basta gani mayara sang kalamidad nga nagaluntad ang mga affected kung figures ang pagkahambalan doon yung mga Rex na santo no do normal na sa nga kakatapo sa muna dari sa Negros Occidental di mapasilan tayo siguro sa bahin sang record ya sang Provincial Social Welfare and Development nga talatapan. Ang latest karon kung basi dugay-dugay may nagsignal naman sa aton si PSWDO Head Garcia pag perma sa sining latest nga report isigita ipadala niya dari sa Action Radio Bacolod. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo Action Mahal Hervaya una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinowiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Vidya Pasible standby anay noy. Balita gikan dra sa Banwa sang Binalbagan ho. Daligid lang ha sa mga kaksyon ta. Kinanglanta magpalit. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash
sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Radyo. Katuan tanang balita ni aksyon na Vidya Pasible kapin sa 355 ka mga individual sa banwasang Binalbagan nag-evacuate na bangod sa bagyo Paingla. Pila ka mga porsyon sang banwa ay perte. Lumuspa sa tubig baha mga kaaksyon. Yari ang kauntan sang balita ni aksyon na Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex sa pinagkaulihi nga datos suno sa kay Journey Rundin ang pamuno sang Binalbagan LDRRMO nagdangat na si karon sa 88 ka mga pamilya nga ginabugusan sang 355 ka mga individual ang nag-evacuate na sa 3 ka mga evacuation centers sang Binalbagan. Suno pa kay Rundin ining mga evacuees ang nagikan sa Barangay San Vicente, San Teodoro, Canmoros kag Barangay Inclaro. Dugang padre ni Rondin, ining mga nag-mentionar ng mga barangay ang lubog si karon sa tubig baha kag may nagluntad man nga storm surge bangod sa high tide sa mga coastal areas sang Binalbagan. Ginpalihag man ni Rondin nga wala pa sang manareport nga injured kag wala man sang na-damage ka mga puluyan apang padayon ang ilang pagbantay sa Binalbagan River sa posible nga pagsaka sang level sang tubig. Yari ang kabahin sa aton nga interview sa kay Journey Rondin. From Kuanataran ko sa facility sa apat sa barangay. Sa Teodoro, sa Vicente, sa Canmoros, sa Inclaro. Okay. Kamusta sila subong, sir? Din sila subong, sir? May harap kami kaya sa local evacuation center, but ang pinaka-damo na rin sa Binalbagan Station. Sa may Binalbagan Gym, sir? Okay. Tapos ako sa San Teodoro, sa Rapid Barangay ko. And then, ang may harap kami sa may naputuwang elementary school. Okay. Sir, kamusta ya, sir, ang ilasin ni sir nga relief goods na tagant sila, sir? Ang food committee, tapos ang sa organization, nagkakaroon na provide sila mga food. And then, may pantag ito sa wala natin sa foods na offer sa evacuation center, may relief goods na sila para sila pamilya. Ang kabahin sa pagpahayag ni Journey Rundin sang Binalbagan LDRRMO. Balita nagikan sa banwasang Binalbagan. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Thank you! Salamat kinaksyon na Vidya Pasible. Balita gikan sa banwasang Binalbagan, mga kaaksyon. No? Kabayuntang maghupa na ining porting pagbaha. No? Kag-ulana. Kabayuntang hindi na magsigi-sigi pa. No? Ginatamyaw talang si Mrs. Corazon Dacuroon sang barangay Kamang-Kamang Isabela, no? Nagpamati sa siningaod to kay Madam Corazon Dacuroon sang barangay Kamang-Kamang Isabela. May lang pamati dira, no? Ayo, sige, balikan talang karon si Aksyon Alvin Graba kung anong balita yang natipon kag nanong aksyon sang
kapulisanta kag Philippine Army sa Negros Occidental mga kaaksyon. Plus ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa karon lang dugay-dugay, no? Mahinang kalaban eh. Sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Mighty Sianay, no? For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba. Sayos, sige manamyaw tanaya sa mga kaksyonta sa kay Corns Gariando, no? Action Rex monitor sa imo, halong gid kita sa tiyempo malain. Gani man Corns. Thank you gid Corns, Corns Gariando. Jinky de Lagdon, halong ang tanan dira sa mabagyong panahon, no? Humalumina, salamat gid. And Alcon Gonzales, gamonitor kami diri sa Paranaque, baskog mandi ang ulan, subong daw wala untat halin pa kagabi. Gali ka, Alcon Gonzales. Thank you so much, sir, no?
Melvin Finyafel, salamat gid diding alohamento. And may lang nga pamati. Sige, Melinda Demerin, thank you so much gid, no? Melinda Demerin. Ayos. Sige Kagang iban pa naton nga mga kaksyon pag relaxan ay matagtan ay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, nga makapanganga, samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha nga muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamulang. Balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time la 1:07 ang aton oras 1:07 na mga kaaksyon no kay bibot sula bilab ga pamangkot sa kung may biyahe na ang Roro pa Iloilo wala pa sir no sir bibot sula bilab no Emily Torrecampo Malaya, salamat gid sa 100 stars nga ginpadala. Emily Torrecampo Malayas, no? Kay Idi Laos, Billy Albay, no? Thank you gid sa kape mo kay marubog na ang tiyempo, no? At iya Kimeriman kag Dines Nuestro. Thank you gid. Kadtuan taring balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office.
masobra 4,000 ka mga individual nagapabilin sa mga evacuation centers suno sa spokesperson sang Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaundan sang balita ni Action Alvin Graba. Sa Nokpo, Action Alvin? Din siya? Action Yes, Alvin? Action, Rex. Yes. Arana. Oo, kaya nagpahigod kami kay gadula-dula abi ang signal eh. Okay. Larga? Anyway, Action, Rex, as of 12 noon, kung alas 12, sining udto sa pinaka-latest nga situational report sang tagsa ka mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental angot diri sa Bagyo Paeng, yara na sa 390 ka mga pamilya ang na-record sa mga kapulisan nga ginatawag man nga evacuees gikan ini Action Rex sa 39 ka mga evacuation centers sa naglalain-lain nga banwa sa syudad kag sa probinsya sang Negros Occidental. Now, sa consolidated report sang mga kapulisan aksyonar ginapahayag diri ni Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson nga si Judicis Catalogo ang numero sa mga individual all in all nga apektado man kagara sa evacuation centers is nagdanga sa 4,699. 4,699 kag ang mga stranded nga mga salakyan Action Rex partikular sa Escalante, San Carlos, Sagay nagdangat na sa masobra 60, 41 sa Escalante, Siyam sa Pilatong sa Sagay sa 41? 41 sa Escalante. Escalante. Ang Sagay pilato Action Alvin? 11, 11. Okay. Kag ang sa siyudad sang San Carlos Action Rex Siyam ini ang mga stranded nga mga roll and roll of vessels kag iban pa nga mga salakyan. Now as to naman sa stranded persons bukod mga pasahero nga araman sa seaport karon yara tanan-tanan sa 179 sa diin 115 ang ara sa siyudad sang Escalante, 48 sa siyudad sang San Carlos, 16 naman sa siyudad sang Sagay. And as to sa number of flooded areas, consolidated lang ni Action Rex ang ginapahayag diri ni Catalogo, yara sa 54 ka mga barangay ang mga flooded area o kung na mga ginabaha nga mga barangay kag may ara man 57 ang ka mga barangay ang wala sang suga o kung wala sang elektrisidad. Sa diin ginpahayag man diri Action Rex ni Lieutenant Jude Catalogo nga duha reportedly missing. Isa sa banwa sang Hinubaan, isa ka mangingisda, and ang isa Action Rex sa banwa naman sang Kawayan natabo ini kahapon sa kasagsagan man sang bagyo. Actually ang sa Hinubaan suno sa isa ka mangingisda nagapangisda man Action Rex way na nakapauli and sa Kawayan natabo sa kasagsagan man sang baha. Pero this time Action Rex kay hindi pa nila makuha ang full details especially sa mga pangalan sining mga missing persons because ang problema communication Action Rex, no? Oo. Ari Action Rex ang kabahin gid lamang sang duwa to no, duwang reported missing. Yes sir. Hinubaan kag Kawayan. Correct. Sakto na Action Rex Hinubaan kag Kawayan. Why man niya sang Kawayan. na dead or casualty, no? Wala man reportedly nga na casualty sa sining typhoon o kuna sa sining Bagyo Paeng. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Jude Catalogo. Sa tipo ka search and rescue operation, including nga rin sa authority operation na properly masigil sa itong maunanin yung sa itong sa inubaan nato na before pa nagmatno sa desipta ng puso na ito mga inulan. Lately, ang nauna rin sa nag-halinan sa balay nila sa inubaan niya ay ang ingisda na sa Sir University as of now, at sa the latest natin, huwag na siya wala pa makita. Either wala pa magkabalo ang pamilya nila whereabouts kung anong
pamilya na may amo na nga status na may isa lang sa mata na hindi sa buong malaki and mostly mga areas nila sir towards sila underfunded areas pa lang dito sa may kawayan. At sa kanina, sa problema sa mula matakot ng connection sumong when the electricity will become enhanced to the connection na balik na and then we will ask the status kung ano na ang status siningat nga isang kapasing person dito sa kawayan. Yes. Aksyon na Rex ang kapahin kita mga sa pahayag diri ni Lieutenant Jude Catalogo. The moment ka maging available na, bati mapasa niya man, action Rex sa iya, na maging available lang bala, mahatag niya ang pangalan, sining duha ka mga missing person, gikan ang isa ka mga isda dito sa Banwasang Hinubaan, samtang ang isa dito naman sa Banwasang Kawayan. Mangingisda man nagyapon? Ang sa Kawayan action na Rex tungod lang sa pagkasagsagan sa baha na tabok kapon. Sige. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kay Evelyn Sinaon may nga pagpamatid ra sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, no? Calambro Pasaporte Ivan, salamat gid sir, no? Calambro Pasaporte Ivan, no? Sa mga ka-aksyon tag ginarekomenda sa inyo Life Extension Vitamin D3. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din Aksyon Alvin Graba. Kantuan tanay si Aksyon Irek Magbanwa, Mobile Patrol Unit, Bacolod City Police Office Company, kag napulo ka mga hepe sang police station sa syudad sang Bacolod. Magpabilin nga alerto 24 oras bangod sa bagyo. Paing yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Irek Magbanwa. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon, dali na gid lang, no? Dali na gid lang. Dali na lang nga. Magulan. Hindi po kung dali na lang nga, ano na. Dali na lang, tapos mula, no? Gani man. Sa Domingo, 31, ha? Sa Monday. Monday, 31. 31. Oo, pagka Tuesday, 1. Oh, 1. 2. 2. 3. Ba? Ayo di purma. Daw ginasidan ba? Sige 3. Kabay pa siya 3, no? Ba? 1, 2, 3 gining ko. 1, 2, 3 gining aton nga pala buton nga numero, no?
Kabay pa. Kabay pa. Basta 31, no? Basta sa 31 man tuod, no? Ay, Lunes ang 31 mo, Ang galing kay special non-working holiday na. At least ito kuya, wala na gano'n kayo ng special working, ha? Working holiday man na si Doc Ramil. Doc Ramil pa ya. Sa 31, masasabi nga, i-release na lang na kayo para makapangalag-kalag sila, i-release. Ayun, ipurma. Gusto ba kanta na, please release me, let me go. Bumang ko ba? Ayos gid sa imo. Ang tirada. Ayos gid na. Ayos gid na. Oo, kung hindi sa 31, kundi sa 3 na lang ta. Laban Kaya sa 3 daw, inaya daw mahimugasa ginaguro, no? Mahimugasa ang ano? Ang tagtasan. Ayun, ipurma. Ay. Bagyo pa kadaan, no? Tingnan lang na may unod ang bulsata. Tanaw kay bao, gid gayambi sa pro ambot ko nagulan pagid siya. Ati ka ano na gani? Gana naman siya. Gana naman sa nga magulan, no? Kasi ka bulyong naman ang galo mo. Si Jomarin di kita magpaulan ha? Si Jomarin ka trutang lang ko John, di ko trutang lang kasi mahapit kasi ng hangin, no? Ayun, di masalaan ka kagalo. Huwag ginang-inom. Pero tamwas sa bintana. Di ko muli ka pero tamwas. Ano kayo sa itamwa na vladyo? Hapit ka rin sa hangin. Yung masakay kagalom ta. Maulan. Ay. Sige lang ah. Sige lang ah. Mo ginanga chimpo. Di na mapaktan me. Gani man. Sinisang pag-asa. Tapos tapan ni sa 5. Ulan ko naman. Pero gina-expect ko man nga basik karon or buwas sa aga maayad-ayad na gawa. Ito man kanto na sa South dito South Africa. Ayun ipurma. South Philippines dito. Dadra na sa padulong. Ito ba nga manong exit na sa O gani. Wa na bali bagyo paing para nga maka-enjoy man ang tanano ba. Pitapit bla. Pitapit ka pa imo nga kadamo na sa mga utod tang nabahaan no. Bahaan nga daan wala unta to. Gani man. Mga sige-sige. Ba na kay ulan to pugtak-pugtak. Oo. Kung sige-sige abaw. Kalagay ko ba ito may hangin pa nga dalak sa Rexo. Gani pa. Kung naman sila pa Ulo ginawa aman. Pa sa ulugan November 1. November 1 dati man nagkatsopat na sa patio ho. Gani ang problema to na natubigan to dalong katubig sa La Castellana Public Cemetery. Sino pa to abing magsindi kandila na ko sige ang inulan kaga binaha abida. Karaing sang sitwasyon na sa mga tugnaw pa ho. After 2 years tani bisan paano magka-visit na sila. Ituod no, after 2 years tani ituod no. 2 years first ning pagbalik naman first time ning duaw ang mga pamilya sila mga minatay tani. Tinano man ning bagyo ko do nagtuo man sa pitsa 1 kag 2 man. Gani man. Kapay pag boss pa exit na siya para kapag tulutilha ang dalagan sa panahon ta ho. Magpakita siya hading araw. Plagay ko dabo sa mga linapan nga nagtirumpok na ho. Gani nung panglaba ka? Ate, way ka paglaba kakapoy. Gabi. Man kay Donnie Zambales gali may pagpabati sir dira sa RCC Bacolod bla. RCC Bacolod. Ga-monitor da si Sir Donnie Zambales ano security guard sa? Dia part man na da sa. Sang RCC school. RCC Bacolod bla. Bacolod RCC. College bla. Sa doon sa admin na siya sa sulod ano? Admin ni siguro do na under sa admin bla. Sa admin office. May nga pag-monitor da sa inyo, sir. Sir Navales. Kadablang mga kilala, das laga monitor sila. Sino na? Si Sir Donnie Zambales. Mga security guard na, hindi? Hindi si Sir Donnie Zambales siya sa admin Sir CC Management na siya. Si Sir Donnie Zambales. Pagsunod sa Rex Kantong alalay, kita? Sabi ko, wag kita da. Ayun, di firma. Kapangapi kami one time dra sa gwa. Okay. Tika, gusto yung mga pis sa GNG. Gani. Libro ta si Sir na Navales. Naman ang tirada. Ara na sa Ara naman ang ulan. Ara naman ang ulan, nagwaswas naman Dawa na ni untat ang ulan Si Rejantan Villalon watching live from Barangay Purisima, Manapla. Sa inyo to? Si Andy Salodares.
ha ha ha. Bo ha ha ha. Hahaha nga bagyo na, haha ka pa da. Nga kita karon na. Inano na eh. Ating Bacolod City Police Office sa 24 hours around the clock. Why sila nagpadala sang units nila? Para na kung gabi ka pulis sa mga rescue group action weeks. Good. Special unit niya. Oo, ang Mobile Patrol Unit, ang Bacolod City Mobile Force Company, sila nang gintas ka mag-bulig sa mga rescue group ta. May mga na-training na nagka-police na to sa Search and Rescue Operation Action Rex mong. Pero ginadvisean gid ni Police Lieutenant Colonel Listeliada ang Operation Chief sa BCPO, ang tanan nga mga hepe nga mag-alerto man 24 hours ka mag-assess sa mga concerned barangay nga nasakupan nila nga nagabaha-baha kiti amo ning mando ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Justa Martir nga dapat ang mga hepe naton mag-alerto gid sa amo ning kasahi sa lakas ng panahon, especialmente dala ni Bagyo Paeng. Timayaman kay ang tanan nga mga hepe nga may mga personnel nga na-train sa search and rescue, amo ni ang ginapapulit nila sa mga barangay nga nagapatigayon sa ginatawag nga Rescue Operation Action Rex. While labot kasi aton nga mga barangay diri sa Bacolod, may mga na-train man nga mga tanod nga naka-deploy man kag handa man sila tawag nga search and rescue operation. Tisili ni Police Lieutenant Colonel Esteliada mo ini ang tempo nga automatic ang Police Regional Offices nagahatagid sang advice kag from time to time nagahatag sa situation report sa sitwasyon sa daragan sa Bagyo Paeng at sa Takpanwasang Bacolod. Yari si Lieutenant Colonel Esteliada sa atong siling interview. Mayong adlaw gali Reknos kag subuman sa aton nga tagpalamati. Well, kami diri sa BCPO, may ara kami sinaya nga instruction halin sa regional office naton nga once may ara kita sang lain chimpo, we have to monitor sa aton nga mga riverbank, especially sa mga areas nga susceptible sa flood prone naton diri. So last night no, aton nga mga stations gin alert man naton para magbulig man sa aton nga CDRMO at the same time sa mga kabrangayan naton sa pag-monitor, pag-assist sa mga naapektuhan sang pagtaas ang tubig sa pangpangsang suba naton. Alerto ka mo gyapon sir, apisan nga tin medyo nagsanag-sanag na basi karon sa hapon sa gabi maulan naman sir. Oo, okay, hindi ta mapakta ng sang chimpo naton. So actually ang aton nga monitoring hindi lang sa riverbanks naton no, ang aton nga Tactical Operation Center naga-coordinate kami man sa Banwasang Don Salvador kag sang Murcia kay once dito magbaskog na to ang ulan, definitely gisaka mo na diring tubig sa aton. So for the prevention side, muna sang tasking naton every time may ara kita sang malaing at chimpo. Action Rex si Bacolod si Police Lieutenant Colonel Listeliada, ang Operation Chief sa Bacolod City Police Office. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, ako naman si Action Eric Pagbalog report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa sa mga kaksyon ta constipation. Ang problema ninyo mga kaksyon, balog kang constipation. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. Na dapat niyong malaman, kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige, alang-alang natanggaling sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kahanginan. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Ang way pa magkatsibog pagpanyaga na, kay hapon din na mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This is My Life. Igasunod na sa dirigid lamang madugay upod kay aksyon. Welma, sugaton, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman